Mayong gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari itong mga tensyones para sa pagsulog naton sa ika-26 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalagnanday, Princess Ayesha, kag Luisa, offered by Tauro and the Arroyo family. Para sa kalagnanday Jeffrey, Wenceslao, kag Dolores, offered by Sheila Kapauan. Para sa kalag ni Princess Ayesha. Para sa kalagdanday Isidro, Ana, Rogelio, Corazon, kag Rodrigo, offered by Escarrera family. Para sa kalagdanday Marilo, kag Joel, offered by Navarra family. Para sa kalag ni Isabel, offered by Alberto, Britannia, and family. Thanksgiving is offered to Carmela Susain Valencia on her 7th birthday today, offered by Chris Joffer Valencia. Thanksgiving is offered to Teresa Escarrera on her birthday today, offered by children and apo. Thanksgiving is offered to Maria Yvonne Likbanen on her 5th birthday last September 22, offered by Likbanen family. Thanksgiving is offered to Edson Hisuan on his birthday last September 24, offered by Arlene Escarrera. Kag ato niya mga sponsors, Mrs. Teresa Escarrera and family, Miss Jean Likbanen and family, Mr. and Mrs. Jet Likbanen and family, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, Miss Angeline Mabilog and family, Miss Sheila Marie Kapauan and family, Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family, Mr. and Mrs. Jenna Nakaya and family, kag Mr. and Mrs. Fernando Valencia and family. Kag aton man idugang may intenciones para sa kalag ni Alberto kag Juan, offered by Sonia Kapauan. Kag Thanksgiving by Che and Chom Funa. Hinigugma nga mga utod, ang mga imol, yara permi ka upod ninyo. Ining hambalano ni Jesus, wala nagasiling, nga wala nakita sing mahimo sa pagtakas sa kaimulon. Ang mga imol, nagapakilala nga may mga tawo, nga katulad ni Lazaro, nga nagahulat sa aton portahan. Sila, ang kahigayunan, agud makilala naton si Kristo sa ila pagkatawo. Kag alagaran siya sa ila. Ginasaulog man naton ang National Seafarers Day. Iupod naton sa aton pangamuyo ang mga marinero nga Pilipino kag ang ila mga pamilya. Agud nga sila padayon nga mangin malig-on sa tunga sa mga hangkat sang kinabuhi. Subong man, ginasaulog man naton ang Migrant Sunday. Pangamuyo naton ang minilyon nga mga migrante nga nagapangita sang madayunan sagwa sang ila pungsod. Ang aton celebrante, amo mismong aton kura paroko, akong priest moderator sa aton parokya, Reverend Monsignor Mario Cesar Inarsao. Panagbagtindog ang tanan, kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa
Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Mga utod, mayong gabi sa aton tanan. Nagatipon kita subong, agud nga maghalad sang atong pangamuyo sa mahal nga Dios. Magpaubos kita anay sang aton kaugalingon, magusisa kita sa atong mga sala, kay magpangayo sa mga kapatawaran, sang sininga mga kasalanan nga aton nahimo, batok sa isig katawo, kag batok man sa aton nga mahal nga Dios. Tanan, nagakumpisar ako sa Dios nga magkagagawom sang tanan, kag sa inyong mga utod, kay nagasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya. Sa kunsala, sa kuntako nga tuod nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga iles kay mga santos. Kag sa inyo mga utod, igampon niyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay, maloy sa aton ng Dios sa magkagagawom sa tanan. Sa napatawad ang atong mga sala, tuytuyan niya kita, padulong sa kabuhi nga may katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan.
Mangamuyo kita. O Dios nga amo namay, imo ginapahayag ang imo gahom labaw sa tanan. Pagi sa pagpatawad, kag sa imo kaluoy pun-a kami, sing walay untat, sang imo grasya. Agumahandong namon ang imo ginasaad. Kamakadangat kami sa makayuhan nga langit nun. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesu-Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro ni Amos nga propeta. Amo ini ang gidsiling sang Ginoo nga labing gamhanan. Mangin kailo kamo nga nagapatawhay lang sa inyo pangabuhi sa Sion. Mangin kailo kamo nga nagahigda sa malahalon nga mga katre nga nagakalipay sa paghilay-hilay sa inyo higdaan. Kag nagapagusto sang pagkaon sang kordero kag sang tinday sang baka. Maluyag kamo magkumpuso sa mga kalantahon subong nga ginhimo ni David, kag magtukar sini sa mga arpa. Nagainom kamo sang bino sa mga yahong, kag nagahaplas sang inyo kaugalingon sang pinakamaayo nga lana. Pero wala kamo nagakasubo sang kalaglagan sang Israel. Gani, kamo ang nahauna nga pagabihagon ang inyo mga piyesta, kag mga bangkete magauntag. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Dayawa ang Ginoo o kalag ko. Dayawa ang Ginoo o kalag ko. Ang Ginoo, nagahukom siya pabor sa mga ginapigos, kag nagahatag siya singkalanon sa mga ginagutom. Dayawa ang Ginoo o kalag ko. Kag nagaayo sa mga bulag, ginabayaw niya ang mga ginapaubos, ginahigugma niya ang iya matarong nga mga tao, ginaapinan niya ang mga dumuluong nga nagapuyo sa duta. Dayawa ang Ginoo o kalag ko. Ginabuligan niya ang mga balo nga babayi kag mga ilo, pero ginagupa niya ang mga plano sa mga malaot. Ang Ginoo nagahari sa walay katubtuban, ang imo Dios o Sion, magagahom sa tanan nga panahon. Dayawa ang Ginoo o kalag ko. Pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni San Pablo sa kay Timoteo. Ikaw, tao sang Dios, likawi ini nga butang, himulati ang pagkamatarong, pagkadyosnon, pagtuo, paghigugma, pagbatas kag pagkalulo. Dalagan ka sing maayo sa palumba sang pagtuo, kag dagya ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kaysa sini nga kabuhi, ginatawag ka sang Dios. Ang sang pagpahayag mo sang imo pagtuo sa atubangan sang madamo nga mga saksi. Sa atubangan sang Dios nga nagahatag sing kabuhi sa tanan nga mga butang, kag sa atubangan ni Kristo Jesus nga nagapanaksi sing maayo sa atubangan ni Poncio Pilato, ginamanduan ko ikaw. Tumana ang kasuguan, kag amligi ang iya kaputli, nga hindi madagtaan, tubtub sa adlaw, nga magapahayag ang aton Ginoong Jesu-Kristo. Igapahayag siya sang Dios sa nagakaigo nga panahon, ang bulahan kag ang isa lamang kamakagagahong, ang hari sa mga hari, kag Ginoo sang Ginoo. Siya lamang ang di mamalatyon, kag ang nagakabuhi sa kapawa nga wala sing bisan sino ang makasarang sa pagpalapit. Wala sing may nakakita sa iya, kag wala gid sing isa nga makakita sa iya. Sa iya ang kadungganan, kag ang kagamhanan nga wala katapusan kabay pa. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Panagmagtindog ang tanan.
Kamugid nakahibalo sang grasya sang aton Ginoong Hesukristo. Nga bisan manggaranon siya, nagpakaimol tungod sa inyo, agud nga paagi sa iya kaimolon, mangin manggaranon kamo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagiraman sa imo. Apabasa sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Lucas. Himaya sa imo, o Ginoo. Si Jesus nagsiling, may isa anay kamanggaranon nga tao nga nagasuksok sing labing balahalon nga bayo nga nagapatuyang sa iya pagkaon adlaw-adlaw. May isa man kaimol nga tao nga giningalanan kay Lazaro nga puno sang mga katol. Ini siya permi lang ginadala sa pertahan sang balay sadtong manggaranon nga tao kadagahandom siya nga makakaon sa nagakadagdag nga mga pagkaon halin sa lamesa sa manggaranon. Bisan pa ang mga ido nagapalapit kadagatilap sang iya mga katol. Ang imol nga tao na patay kagindala sa mga anghel sa tupad ni Abraham. Ang manggaranon nga tao na patay man kaginlubong. Kaya nag-antos siya sing tuman dito sa Hades. Sa pagtangla niya, nakita niya sa malayo si Abraham kag si Lazaro sa iya tupad. Gani ginagpanawag siya, Amay nga Abraham, kaluoy ako kag ipadala si Lazaro sa pagtumboy sang iya tudlo sa tubig kag pabugnawan ang akon dila. Tungod kay tama gid ang akon pag-anto sa sini nga kalayo. Pero si Abraham nagsabat, dumduma anak ko, nga nagakabuhi pa ikaw, imo. Nabaton ang tanan nga maayo nga mga butang, samtang ang kay Lazaro iya ang malain nga mga butang. Pero karon nagakalipay siya diri samtang ikaw imo nagakasakit. Wala labot sina sa gintung-an naton may dako nga kadadalman. Gani ang luyag magkatudira halin diri hindi makatabok. Kag wala man sing may makatabok halin dira pakato diri. Ang manggaranon nga tao nagsiling, Amay, kung amo ina, nagapakitluoy ako sa imo nga ipadala mo si Lazaro sa balay sang ako namay. Sa diin may 5 pa ako ka mga utod nga lalaki. Pakadtuas siya dito sa pagpaandam sa ila agod nga sila hindi man magkadto sa sining lugar sang pag-antos. Si Abraham nagsabat, atuman sa ila ang ginsulat ni Moises kag sa mga propeta sa pagpaandam sa imo mga utod nga lalaki. Papamatia ang imo mga utod sa ginahambal nila. Ang manggaranon nga tao nagsabat, Amay nga Abraham, kulang pa ina. Pero kung may isa nga mabanhaw ka magkato sa ila, ti magabiya sila sa ila mga sala. Pero si Abraham nagsiling, kung hindi sila makapamati kay Moises kag sa mga propeta, hindi man ina sila magpati, bisan pa may isa nga napatay kag nabuhi liwat. Mga utod ang Ebanghelyo sang aton Ginoo. Pagdayaw sa imo, o Ginoong Hesukristo.
Mayong gabi sa aton tanan. Yung gabi, Sang ligad na nga Domingo kita nagrally no sa ano ni gani Millennium prayer rally. Nag-intra ka mo? No? Dito nag-intra man ang atong parokya. Kag ano kita nag-pray kita sa rosary sa likod to dampi. Millennium, no? Hindi to millennium kundi pila na to gani ka trillion. Ha? So, mga hinigong mga kamautod, sa sini naman nga Domingo, ika-26 nga Domingo sang tuig, ginapamatian naton ining shadow ka para sa akon, a very important kag mysterious nga figure. No? Sang aton sini nga santo sa kasulatan, ang kabuhi, sang sini nga manggaranon, kag kabuhi man sini nga imol nga tao. No, ito ginapakita sa aton duha gid lamang kaalagyan ang pwede naton maagyan diri sa kalibutan, ang the way of to be rich and to be poor, no, katulad sini ni Lazaro. So sining duha ka dalan no going in betweens, duha ka path, no, sang kabuhi nga Kristiyano. Makatalanaga sina diri kay tungod nga ang manggaranon nga tao wala gid missionary ang ngalan. Sino to ngalan nga to? Si Pedro, si Ambrosio, sino tabi? Wala. But the name sini ni Lazaro, no, ara gid siguro gin repeat ini 2 times, 3 times, 4 times, 5 times ang ngalan ni Lazaro. So very important ang name nga Lazaro. The way ini naga-represent man, you know, ang derivative sa ngalan nga Lazaro is Eleazar. No, there is a derivative name to his nga angot man sa iyang ngalan sini. Ang meaning sa Eleazar is ang kaulugan sini is siya nga buligan sang Dios. Siya nga buligan sang Dios. So muna ang ngalan ni Lazaro, ang derivative, no, Eleazar, no? He who is helped by God, ginbuligan sa mahal nga Dios. Ti paano ini, you know, nagaslop kita subong sini nga bulan, no, the month of creation, no, kag ini magatapos sa October 4. Sa October 4, the feast of Saint Francis of Assisi. What does that mean? Kung siron pa, mga hindi gumakamautot, ang creation, ang intugas ng Diyos dapat amligan natin kay we are connected, interconnected with one another. Kadayon, ang aton nga connection sa isa kang isa, we are also connected with nature. Once nga ang isa ka species, o nag-abusar kita, no, sang aton sini nga kabuhi, kag wala nato ginasapak ang nature, then we cut off ourselves. Kadayon ang chain of connection naton sa isa kag isa is broken, and something is, you know, becoming erratic, abnormal. Katulad sining bagyo, kapila na ginagyan sa bagyo sinila nga simana. No, kadasong kabaskog pa, kadasong pagkatapos ng bagyo, parte ka init. No, it seems nga ang nature is supposed to be our partner, daw ginaabusaran na naton. Kag tungod sina, no, ang nature nagabalik man sa aton ang aton sini nga pag-abuso, no, tungod sang pollution, tungod man sang hindi nato pag-amlig sang environment, amo ini ang nagakanabo sa aton. So anong connection niya man sini sa aton nga ebanghelyo subong? Kung pa, the rich and the poor, bisan pa diri sa sining kalibutan ang manggaranon, masiling siya nga I am, you know, I am contented with my life. Wala na ko yalabot sa inyo. That is shadow na kasayop na sa isang paino-ino. Kaya tungod nga ang rich kag ang poor, they are connected with one another. Bisan nano kamanggaranon pamanggad sang iya nga kabuhi, ang imol ara man nagyapon. Kay ginabutang pa na gani sa iya nga ugsaran sang balay. Always there will be poor people around us. Kagang imol kay ni amo ni siyang testing ground
naton tanan. No? Ang kahulugan sini, ang mga Lazarus nga ini, o kung ang mga Eleazar, sa aton nga kabuhi, inapamutang ina sa mahal nga Dios sa atong palibot. Agud nga, we have to involve ourselves. We have to stay connected with one another. Amo nang kahulugan sang sini nga ebanghelyo diri subong. Kag damo-damo sa mga Lazarus nga naga-existir sa atong kalibutan subong. Kag ginapanumduman kita isini nga ebanghelyo nga ang blessing nga ginatag sang Ginoo sa aton is not solely for our own benefit. When God blesses us, kung gina-bless kita sa mahal nga Diyos, it also means that we have also to bless others. I-share ang blessing sa iban. No? Hindi nga parehas to sa mga kanabo, sa mga kontraktor to, mga engineer to, no? Ay, kwarta ni, akon ini. No? Kumaga mo na gani ang attitude sang kada isa, kag pila ka bilog sa aton, then everybody suffers. Kaya you cut off yourself from the rest of the world. Wala ka na sense of responsibility. Wala ka na sense of accountability. Wala ka na sense of stewardship. Nga ini tanang ginatag lang isang Ginoo sa akon. Ini nga blessing. Ini nga kwarta. Ini nga pundo. Kag gamiton ini para sa iban. Hindi ina pwede para sa imo kaugalingon lamang. Kaya once nga kabigon mo imo kaugalingon nga akon ini, kag hindi ang iban makaambit sini, kag hindi pag-usaron ini sa husto, then there, no? Ginaset mo na ang imo nga dalan, ang imo alagyan. Your path is the path of the rich man. No? Amo na ang dalan sang manggaranon nga tao. Kag ang Lazarus, no? Kadamo-damo sa mga Lazarus sa aton nga kabuhi nga wala nimo gin-share sing eksakto ang ina nga mga blessing nimo, then everybody suffers. Kung gamay-gamay ng ulan, nagabaha. Kasi sa mga proyekto ito nga daw haphazard. Ito nga shadow ka hapaw nga klase sa mga wala sincerity, wala sinseridad sa pag-alagad para sa kadamuan sang tanan. No? So gani, blessings. What are the blessings that the Lord has given to us? Blessings of the Lord are so numerous. Damo-damo kini sila mga blessing ginatag sang Ginoo sa aton. Kag ini nga blessing is not meant only for us. No, whether it is our talent, whether it is manggad, whether it is a responsibility or our role in the community or in the society, sa gobyerno, ina blessing sa Ginoo sa atong pag-andam ikaw. Kay ina dapat himuon nimo, ialagad nimo para sa tanan. No? Kag ang konsekwensya, no? Kag ginhimo, no? Nga ginpakita sini nga manggaranon nga tawo, kasi awla ko labot sa imo, no? Labayan niya lang to si Lazarus sa iya usaran. Ada pa matyagan siya do lapat, do tarapo. Igo nga pahira ni sang IATL magsulod sa iya nga kuno siya taga kinaon kaya wala pagsapak sa imo. Gin-cut off niya ang iyang connection with the poor. Once you cut off your connection with the rest of humanity, matabo nga sa pira ka adlaw, kung mapatay ikaw, that cutting off and that relationship nimo, utod nimo sa iban, will become a very deep abyss. Masiron pa, hindi mo na matabok ina. No? Once you cross the door of death, of the eternal life, it has an irreversible consequence. Kadayon to ang tao to nga manggaranon, wala ngalan, wala dignidad, wala gin-name ang iyang ngalan. Pero si Lazarus, siya pilagi ka beses gin-name because he is blessed by the Lord. No? Sang ulihito, sang dito na siya sa piyak na kinabuhi, no? Nakita niya si Lazarus niya, Amay, Abraham, isugo si Lazarus, tumoy kamot.
kag idalon sa akon kay nauhaw na gid ako diri. I am so thirsty for love. Nga sang una to ginutod ko ang love, connection ko sa mga tao. I did not involve myself with the rest of humanity. Kaya ginkabi ko lang akong galong nga ako lang iya ang ma-enjoy sa mga benefits of God's blessings nimo. Ti gani sa piya kay kinabuhi naghimo pa sa sang akto nga maluluyon sa nabauti amay Abraham naluoy man ko to sa akong mga utod tong nagapatuyang sila kabuhi ipadala man na sila sa Lazarus sa ilaay agud nga i-remind sila or hambalon sila nga hindi sila magpareha sa akon. Ang kaluoy niya nga to, mga utod, la na pulos. Kay you have crossed the irreversible path sang condemnation. No? Ang imong kakaluoy kung ulihin na nga ulihi, hindi na mabaton sa tubangan sa mahal nga Diyos. Dahil nagambal si Abraham sa iya, ay hindi na pwede. No? Kay ang imo nga ginhimo nga ina, it is now becoming irreversible. Wala na sing bawi-bawi. Laban-laban, bawi-bawi. Muna, no? Pero sa piyak nga kinabuhi, wala na. No? Kaya mo na ang path that you chose. Gani ang pamangkot sila diri sa atong mga utod is, are we still connected with one another? Mayara pa bala nga pagmalasakit sa atong tagipuson sa isa kag isa. Mayara pa bala nga pagkabalakas sa aton nga isig katao. Even just a smile, a loving gesture to one another, no? Ang pagpalangga, ang pagkabalaka, ang pag-amuma sa isa kag isa, ina nga mga ginahimo ninyo, ginahimo naton in the afterlife will have also an effect. May konsekwensya man ina. Kaya ang konsekwensya sina is that you will be with the Lord in heaven. For once you have cut off yourself to your neighbor, sa mga imol, sa mga kinahanglan, once you have done that, kung mapatay ikaw, wala na tsansa. Hindi ka na magsiling, ay si sister, ano lang to, kung mapatay ako, pangadian niya ako, talaga pangadi man na sila sa mga patay, ay hindi na pwede. No? Kahit mo, ara ka na sa nakundinar ka na. Nakundinar na imo kalag. Hindi ka magsiling ati, ang ako itong kautod to, madre to mo. Pangadian niya ko na. Subong palang iya nga buhi ikaw, you have to do what you have to do. No? I-build up your name, build up your dignity as a son of God, as a daughter of the Lord. No? I-build up mo inang ngalan nimo. And once you have done that by doing good works, then you have a name in the eyes of the Lord. Pareha sining name ni Lazarus. Pero kung ikaw dalok, kadayon, wala ka kilala sa imo isig katao, then you are just nameless. La ngalan. Sino to ngalan niya to? Ang manggaranon, la ngalan. You have no dignity in the eyes of the Lord. Hindi niya kapag kilalahon. Pero si Lazarus, bisan patay na siya, kilala man sa Japon. Because of his attempt to be connected with one another. So gani, as we celebrate sini nga Santos nga liturhiya, mga mga kumautod sini nga Domingo, kabay pa nga kita magabuhi not as an isolated individuals. Isolated. Nag-iisahan nun. Today we have to live our lives in connection, in relationship with others, lovingly, taking care of one another, taking care also of creation, taking care of the world around us, be responsible, be accountable sa mga blessings, sa mga bugay nga ginahatag sang Ginoo sa aton. Kaya hindi na pagkabigon ang mga blessings naton nga aton lang ini. Dalok ikaw, wala mo gina-share sa iban. You have to share that to others. Kaya ang blessing given by the Lord to you, you should also bless others. It is meant to be given away to others. It is meant to be shared also to others. Amo inang point sa aton nga gospel, mga readings for this Sunday. Kabay pa mga utod, tunaan naton ini,
ikabuhi naton ini adlaw-adlaw. And then we're going to have a better world. Kabay pa nga ang aton nga gobyerno, wala sik nga leaders kita nga sakon kag dalok. Ginakilala lang na ilakaw galaw nga ila lang ini, pundo ini ako ni. Imo na, no? Gani ang bilin to, wala na bilin para sa mga proyekto nga daw maaros-aros man, kundi mga reject nga mga daw mga haphazard, daw mga anong klase nga mga pang-ubra nga mga proyekto na wala gid sense of accountability and responsibility. Kabay pa nga dulaon na ina, and then we have to be more responsible and loving to one another and to the gifts that the Lord has given to us. Amen. Magtindo kita ka magpangamuyo, nagatuo ako sa Dios amay makagagawom sang tanan. Magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Yesu Kristo. Nakabugto nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lang sang Espiritu Santo. Gimbunag ni Santa Maria Berhen, insakit sa ni Poncio Pilato, kinasa sa krus na patay kag inlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, naglingkod sa tuos sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito magakari pasyaliwat sa paghukom sa mga buhi at sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ikaugdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita sa Ginoo, agud kita mangin instrumento sa pagpalapit sa atong kauturan sa iya, sa atong pagsalo sa National Seafarers Day, Migrant Sunday. Ipangamuyo naton ang mga marinero ka mga migrante, puno sing pagsalig aron ni sabat. Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Tanan, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang simbahan sa pagpamuno sang Santo Papa nga si Pope Leo, sang amon obispo nga si Medifil, kag mga pari, magpadayon sa pagbantala sang maayo nga balita sa mga imol kag kubos, kag magpaandaman sa mga manggaranon nga nagapatuyang sa kabuhi, kag wala nagasapak sa kaimolon, kag pag-antos sang iban. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga sa amon katilingban, wala sing manggaranon nga wala nagakinahanglan, sang iban nga bulig, kag wala sing kubos, nga wala gid sing mahatag. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang simbahan kag ang gobyerno magbuligay agud matabangan ang mga marinero sa ila pagtubang sa mga hangkat, kabudlay kag pagtilaw nga bahin sang ila trabaho. Mga muyo kita. Ginoo Pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga migrante makakita sang ila madayunan nga lugar sa diin may katawhayan kag sa diin mapundar nila ang ila kabuhi. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga hatagan kami sing maayo nga panahon, madamo nga patubas kag palangabuhian, kag ipaiway sa mga kalamidad kag katalagman. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. O Dios nga maluluyon, dumduma ang imo amaynon nga pagigugma, kapamati ang amon mga pangamuyo sa ngalan ni Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang mga dulo na Ginoo
Palag magtindog ang tanan. Magpangamuyo kita mga utod, agud ang aton sakripisyo mamutan sang Dios sa may magkagagahom sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa karayawan kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kaysa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo batuna ining mga dulot nga among ginahalad sa imo kag paagi sini buksi para sa amon ang tuburan sang imo bendisyon. Ginapangayo nam ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagiraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Pasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takus kag angay gid. Takos kag angay gid igo ka mapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon kag sa tanan nga duog mapasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag way katapusan nga Dios. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Paagi sa pagkatao sang imo anak ginbayaw niya ang among kinaugali nga napukan. Sa iya mga pag-antos ginpanas niya ang amon mga sala. Sa iya pagkapanawalin sa mga minatay, iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag sa iya pagkayab sa imo tuo o Amay, iya ginbuksan sa amon ang dalan padulong sa imo ginharian. Gani upod sa mga angheles kag sa mga santos, nagaamba kami sing walay untat sang galandahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tudo Ginoo katuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani padala ang imo espiritu sa pagpasantos sini nga mga dulot agumay mo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon nga Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gitugyan sa kamatayon nga iya gibaton sing kinabubuton, iya kuha kagin pamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag iya inigi panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling magkuha kamo tanan kamagkaon sini kay iniya mo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Ginoo ko, kag Diyos ko. Subong man, pagkatapos ang panihapon, iyagin ko ang kalis nga nagapasalamat liwat, kagiya ni palibot sa iya mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan, kamag-inom sa sining kalis. Kay ini among kalis ang akong dugo, adugo sa bago kag walay katapusan na kasugtanan, ay gaula para sa inyo, kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ginoo ko, kag Diyos ko. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, natalita o Ginoong
Gani wa may among ginahalad sa imo ining itinapay sang kabuhi, kagini nga kalis ang kaluwasan. Sa pagsaulog naman sang adumanan sang pagkamatay, kapagabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga taku sa pagatubang, kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakilooy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginadumduma ang imong simbahan nga nalapnag sa bugos sa kalibutan. Impita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa Leon 14 sa amon Obispo Medifil kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining among katiringban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan. Bato na sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga rawong. Kaluy man kami ngayari diri nagatambong, agumambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw, magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Beren Eloisang Dios, kay San Jose Iabana, upod sa Apostoles, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya dara sa iya, ginatag sa imo Dios Amay makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, at tanan nga dungog kagimaya sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa manliluwas, mamuyo kita sa pinako pagsalig sang amay namon. Luwason mo kami Ginoo sa tanan nga kalautan, matagi kami simpagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami kumaluwas kami gihamon sa sala, kag paliguna kami sa tanan ng palaligban, sam talaga paabot kami sa bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman magabalik sa Jesucristo nga amon manduduwas. Sama
O Ginoong Jesucristo ko nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagiday ginabilin ko sa inyo, ang akong pagiday ginahatag ko sa inyo, inipagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan. Kasano sa imo ginsiling, hatagi siya sing pagiday kapag iusa. Ikaw nga nagakabuhi, nagahari, sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo iragyapon sa inyo tanan. Kagiraman sa imo. Magatagay kita sing tanda sang pagidait ni Kristo. Korderos ang Diyos na nagawalakan sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Korderos ang Diyos na nagawalakan sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Korderos ang Diyos na nagawalakan sa mga sala sa kalibutan. Hatagan mo kami simbagitay. Yari ang kordero sang Dios, siya rin siya nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Mula ang mga ginadapit sa pagbaton, sini nga pagkalawat. Ginoo, diri ko takos magsunugat sa akong puluyan, ako naman sa kapulong. Kag magayong akon kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon kit nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalan.
baliw magtindog ang tanan. Mangamuyo kita. Ugamanan nga amay, bagwa ang amon lawas kagalag, paagi sining langit nun nga sakripisyo, sa rin amon gibantala kag ginaambit ang pagkamatay ni Kristo. Ago nga upod man sa iya mangin manunubli kami sang imo himaya, ginapangayo nam ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yara man sa imo. kag bendisyonan kamo sa makagagahong nga Dios, ang Amay, ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Malakat kita sa pagidait, nahalad na ang Santos nga Misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa tanan. Ngayong gabi sa inyo tanan. Mayong gabi, Monsignor. Pahibalo sa Lunes nga adlaw, kita magasaulog sa kapistahan sa tatlo ka kangiles. So gani ginagtatanan sa pag-upod sa atos selebrasyon alas 8 sa aga diri sa aton Barangay Chapel. Kag may before sina meron kita sang solemn procession alas 6:30 sa aga ang assemble diri sa gym. Madamog nga salamat.